Mabuso sa Negros Occidental naman pila kaginapatyan gamit sang babae nga nasapuan patay sa Talisay City nakitaan sa taxi nga ginapahayag ginsakyan sini antes ini ginpatay. Nakatutok Eileen Pedreso. Enero 12, sining tuig sang nasapuan ang bangkay sang call center agent kasi Carl Kimberlyn Digabe sa Hacienda Danilo Lizares sa barangay Matabaang, Talisay City. Matapos ang malapit duha ka bulan, ginbalikan sang kapulisan ang ginapahayag taxi nga ginsakyan sa biktima antes nasapuan ang iya bangkay. Ginpahayag nga ginbilin sang driver ang taxi unit sa garahe sa Bacolod City kag wala na ginbalikan. Na-recover sa sulod sang taxi ang perfume kag hair clip nga sunod sa pamilya kag nobyo sang biktima, iya ang mga ini. Dito mismo nakita ni sa mga investigator, kaya taxi mamula din sila dito. On the taxi may nakuha kitang hair clip and then perfume with Magluwas sa mga personal nga gamit. Na-recover man sa passenger seat sang taxi ang specimen sample. specimen na nakuha na doon pa lang ginawalan natin ng result para may baluan din natin kung kay Cisco. Malidetermine natin kung nag-identit man pala ini sa kay Carl Kimberlyn Digabe or sa driver. Ginpaidalom na ini sa forensic investigation agud matumod kung kay sino naghalin. Sa biktima bala o kung sa driver mismo sang taxi. Ginakabig na nga person of interest ng kapulisan ang taxi driver. Kasi para sa nakita natin na nakalat na evidences as well as sa mga CCTVs na recover natin, pwede na natin sa mga upal mga one of the mga maliling POI natin. Dugang pa sang kapulisan, nangindulaan ang taxi driver matapos ang insidente. Wala na ini nagbalik sa ila opisina kag nag-remit sa iya income sa pagbiyahe. Ginahulat na lang ang resulta sa forensic examination agud maproseso na ang pagpasaka sang kaso. Upod Gerowel Manggoy, Eileen Pedreso, Western Visayas.